Mga local DRRMO ginatutukan ng mga landslide kag flood-prone areas sa probinsya sang Iloilo bangod man sa malain nga tiyempo. Yaring balita ang aton gintutukan. Masaming nga naka-eksperyensya sang pagkatibhag sang duta ilabi na akong tiguluran ang nabukid nga bahin sang San Joaquin, Iloilo. Agud malikawan ang huol sa trapiko in kaso mag-landslide tugas ang wala untat nga pag-ulan. Nagpahamtang na sang backhoe sa dalan ang MDRRMO San Joaquin. MDRRMO sumo nga nag-coordinate mo kita sa DPWH sumo nga may naka-deploy na gani nga mga katapo sa DPWH para mag-clear sa mga areas, especially sa mga dalanong nga terminal ng mag-landslide. Naka-activate naman ang barangay DRRMC sang Miag-aw agud matsekyar ang mga barangay nga masami ginabaha subong man landslide prone areas. Sa amon nga continuous na monitoring, wala kita sa mga evacuees kag normal ang ating water level. Wala man kita sa mga reported landslides kag wala man kita reported flooding. Padayon man ang monitoring sang otoridad sa level sang tubig sa mga suba sa banwa sang Pavia. Sa pinakauli nga monitoring sang Pavia MDRRMO, yara sa 2.62 meters ang level sang tubig sa mga suba, ukon yara pa sa safe level. Ginabantayan man sang uton MDRRMO ang anom ka coastal barangay sa banwa. Mabaskog ang balod sa kadagatan, apang wala man sang record nga halit. Pila naman kadalan sa distrito sang Maduriao ang ginbaha bangod sa barado nga drainage. Upod kay Marvin Lauderes, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.